Mga jeep nga nagabiyahe sa Sook Arevalo ginaalgar nga ginaharas samtang anong karuta gin-adjust sang syudad agud makalabay sa Iloilo Terminal Market. Mga driver kag operator naman sa Lapuz area nagpetisyon na sa LTFRB. Yaring balitang aton gintutukan. Nagawangal ang mga tricycle drivers sa Barangay Sook Arevalo matapos nga ginpatuman ang Local Public Transport Route Plan. Suno sa mga ini nabuhina ng ilakita sang ginpasudlan sang ruta sang jeep ang barangay. Kung sang una makalabot sa 300 pesos ang ilang nga income, subong haluson na lang nga makapauli sang 50 pesos. Apektado din siyempre mo man mo mga buyaan mo. Tapos sa padres lagalabay. Hakop ginilang pasero namo pagwa. Kami tricycle malang. Kung magalabay sila nga may pasero, ang pasero masalyo sila. Wala na kami. Gutom kami. May mga reklamo naman nga nabato ng PSTMO nga ginaharas ang mga nagabiyahe nga jeep sa lugar, kaghugot na nga ginabantayan sang kapulisan. May ara nga haras, no, ginahaboy sang bato, kag ginapabutangan sang spike para nga ma-flat ang mga jeep. So which is hindi nami. Samtang nag-umpisa na sang experimentation ang syudad sa ruta sa Iloilo Terminal Market. Anong ka mga ruta ang gin-adjust sa lugar kasunod sa mga reklamo man sa mga manugbaligya sa merkado nga apektado ang ilang negosyo. Actually, lapit man siya galing kay Iban, gin-adjust lang naton sa Iban nga dalan, sa aton nga Rizal, Fuentes, kag Dilion naton and Mabini because guidelines sang DOTR hindi pwede nga sa isa ka dalan dasok ang tanan nga ruta or mga damo nga ruta, no, kay tungod nga overlapping nga sila. So ginubra naton, gin-divide lang naton nga makaagi sila sa along Rizal Street, along De Leon Street, Fuentes and Mabini Street. Samtang nagpetisyon naman ang mga driver kag operator sa mga PUJ nga nagabiyahe sa Lapuz sa LTFRB kag Iloilo City LGU matapos nga gindula ang ila ruta. Bangod sini naguntat biyahe ang mga driver. Suno sa ila, gutom ang ila na dangtan bangod sang LPTRP. Tama gid ka apektado So libalad law ay ka kita ang panimalay mo ay kita. Sin balda gid ya sin. Isa kapag sinapol ang gin-schedule sang syudad, upod ang mga driver kag operator subong nga hapon, agud solusyonan ang mga reklamo angot sa transport route plan. Upod Kirumel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.